Ang view sang Plaza Libertad. So sa Instagramable gid ka nami gid. Ang munisipal and Belfry Tower. Para na humana ka. Amo ni ang dekorasyon sa La Paz Plaza kanami sa mga parol. Di nyo ako kay malibot kita sa La Paz Plaza. Nanawunta kon ano gid kadamo kag kun ano kanami ila mga parol. Hari naman tayo. So kadakan-tukan lang entrance ng sila yan. Kada corner na kada entrance. Kada corner. Good evening! Ari kita dito sa La Paz Plaza. Kag nakita ko, kag na-observe hindi kita totally ang bilog ng La Paz Plaza na butangan sa Christmas decor. Usually sa mga corner-corner lang gid siya. So, makadto naman kita sa Haro kag sa Plaza Libertad. See you! Bye! Yung La Paz Plaza. Haro kang police station. Tulokan niya. Ay, police! Dera, police! Yan! Sinista siya tulokan. Sa corner, gid siya. Palibot. Okay. Muni ang La Paz Plaza kay under construction pa, so limited lang nga na ilang mga Christmas decor. Pero bantayin nyo ha, magkayo na ganyang La Paz Plaza, bongga na di ila. Pagyan mo, madali ako. Subong naman libuto naman naton ang Plaza Sangharo. Pareho sa La Paz, Sangharo under construction man. So samtang malibot kita, makita nyo na ang may mga kudal pa ang Plaza Sangharo. Hindi pa gid siya totally open gid sa palibot. Pero may entrance sila nga ginhatag dito banda sa tubang sa simbahan. Pero diri sa naman sa ginaagyan sa mga salakyan sang Sipio, may mga scene pa nga naga-close ang alagyan sang plaza. So kung tulukon mo, hindi pa gid siya totally nga open gid sa tanan. Kag sa amon paglibot no, gamit ang motor sang bana ko, napanilagan ko nga wala pa sang Christmas light or kung ano nga decor sa Plaza Sangharo. Kaysa suga pa lang, gabaga-baga na ang Plaza Sangharo, masanag na gid ya kaayo. So siguro kung butangan pag nila sang mga Christmas decor or Christmas light, ay ano-ano na gid ayan kasanag no? Amo na ni ang sawala ang Belfry Tower. Human nagalio. Manami ni siya tulukon guro kung adlaw no gaso kay gabi aton pagkadto so hindi siya masyado makita ang beauty. Kanami kay may mga police visibility gid diri mismo sa entrance sang Haro Plaza. Kanami ilang no mangita kita di punduhan kay masulod kita sa Haro Plaza. O Senyor, pabalay.
Domingo, masulod kita subong sa Haro Plaza. Kag tanawon naton ang update sang Plaza sang Haro. Amo niya mga rules and regulation bago ka makasulod. Pero hindi pa gid siya totally gid ayo. Under renovation pag ang iban. So sige lang, masulod lang kita. Okay? Malibot kita diri sa sulod sa Haro Plaza. Actually maulan-ulan subong nga gabi pero ging kadtuan ko gid kay para makita ko ang mga lights bala. So nakita ko nga masanag man gid. Pero do wala pag sila yung Christmas lights. Ang ila lang diya isang suga lang. So nakita niyo di ba? Suga lang gid. Wala pa sila mga Christmas decor. Pero bisan ka ulan may naga-picnic pag yapon, okay? Ulan-ulan. Ulan-ulan noon nga gabi. Pero galagaw ako diri subong para lang mapakita sa inyo kung ano ang kalatabo kung may Christmas light na diri wala. So na-prove ko gid nga wala pa gid siya Christmas light. Amo ni subong ang Bellflower Tower. Para na human nakagina pag abot namon is kasiga pa pero dugi-dugi na patay na super walking pag kita ha. Kanami yan. Sa makita nyo no, matinlo. Kaya may mga trash can nga ginabutang sa igad-igad. Kagkadamo gid, hindi lang isa. Damo ara o makita nyo yung trash can. Ara o, nan. Trash can. Ay, ano ining purpose? Sini o kayo, unique siniya ho? Pag ko lang na nakita. Kung sini ang purpose man may kandado. Siguro ginabutangan ini isang hose nga kung magpabunyag tubig, no? Isang ilang nga Bermuda grass, pero hindi siya Bermuda grass gidya. Malibot na kay manira na sila gali dugay-dugay may time limit gali. Wag ko kabalo ko ng oras kay wag ko gatan-aw sa time ko. Nagkasadya lang kay wala ko gatan-aw sa ako ng oras. Okay, manira na gali sila. Nami may security guard. Safe gid ka mo ya diri. Wala gid yung problema. So bisan maulan gani o may nagalalagaw diri. May security guard kag may mga naga-maintain gid sang orderliness kag cleanliness sang plaza. Hi guys, naka-helmet ako kay ga-motor kami then ga-ulan. So that's why nga bisan ga-vlog na kuya, why ko ginakuha para protection ko sa ulan. Dugay-dugay magwa na kita kay gin-warningan na tanga last minute na kay ma-close na sila. So, at least napakita ako sa inyo kung anong kakalata po. May mga tao, man di nga nagalagaw-lagaw. Isang gabi na. Makadto kita to sa isa ho. Sa monumento. Nagligad na picture ko na ni di bala. Remember, nga picture ko na ni. Pero yung kantuan ko, kay gusto ko tani makita ako may mga Christmas lights. Pero wala pa man gali. So, next time, mabalik pagid kita liwat. Patrocinio Gamboa. Mga monumento. Nigali sa mga taga-Haro siguro. Or mga mga heroes sang Haro. Ito pagid kita sa Plaza Libertad nga plaza. Tanaw na to ang Christmas light. So guys, see you. Bye. Wow, katastaan. See, keep off the grass.
kita nyo man, safe na safe ang Haro Plaza kay may police visibility. See you guys, bye-bye! O Senyor, tabalay. Nung sa'y nanangganon, desan nga mahamuong ang inyong katulugon. Pag matatamuanay, kagami ang gawahon, ang mag-asawang pobre. Ngayari sa silong, kay ako si San Josep, nga taga Galilea, ang akon nga maupon. Mahal kong asawa, ang iyang ngalan. Amo si Maria sa mga paglakad. Nabudayan siya sa banwang Nazaret. Kami ang gamitan sa lugar nga ini. Amo niya katuan, kay kaming magtirayon. Nga may kalisdanan sa mga paglakad. Kaming nagabihan, ilapit palagit. Ang ginaseguhan ko, ginapatuluan. Sining akong luha, kay ini si Maria. Dahil na lang nga bata, kung salang tagbalay. Kami magasaka, kung mahal na tagbalay. Kung saan ang inyo tamdon, present si Maria na lang. Ang inyong pasagaon, kaya ko sing akon. Dire lang sa silong, magantos ang tunong. Sining kagabihon, ang sabat sa tagbalay. Padayon na kamo, kadito sa unhal. May kamaligdig ko. Mga palangga, ari kita naman diri subong sa may Plaza Libertad. Kag bisan nagaulan ng kadtuan ko gid para gid sa inyo para ma-update ta kamo kung ano gid nga plaza ang manami, pero manami man sila tanan. May mga ara lang nga hindi pa gid kompleto kay may mga gina-construct pa. So diri sa Plaza Libertad daw nakita ko nga kadamo gid sang lights sa tan-aw naton. Tan-awan nyo bala kay ipakita ko sa inyo. Sa pag-entrance nyo palang diri halin sa may simbahan ay naga-star bright starlight nakitsang palibot. Grabe, o gapamungas ang Christmas light ang mga kahoy. Grabe kadamo sa Christmas light nila. Wow. Kung may mga kabataan kamo pag dalon ni diri kung gabi ba mawili gid sila. Ang dogi gani nawili, dogi nawili siya gani walking kaysa nagsanag. Sinilas yung si Rizal. Narating na City Hall of Pilipinas. Palangga, sa nakita nyo may monumento di sa likod ko. So pangilalahon ta ko sino inang monumento ha. Si Dr. Jose Rizal gidgali ang aton nga monumento, ang aton nga pambansang bayani ng Pilipinas, si Dr. Jose Rizal.
Sa kanami, gidya sang Plaza Libertad. Bisan ako na widi, daw hindi pa ko katulog. Kung may bata ako dalon, kung gidi kaso lang ang bata ako dalag ko na, hindi na sila yan namian sa mga kung ano-ano pa da. Pero kung mga children, pabilik, mga toddler, hasta sa mga elementary, baw na lipay, ginas na sa mga Christmas tree. Kay kanami isang mga light diri. Mga lights. So, kanami sa mga lights diri. O, ang Christmas, ang aton nga City Hall, kanami gatuloko, no? Yan. Kag may mga tao man nga gapulong-pungko, ga-date-date dira sa may bench na kanami. Kaya na nagaulan-ulan pero subong waay na naguntat na. Siguro kulbaan kay nag-abot na ko. Sa likod ko is ang City Hall. Nakita nyo man nga bisan kain na kahoy. Puno sang bunga nga Christmas light. So kanami namin ito rin sa mga wala pa kabalukad doon nakamuli kag mag pahuay-huway sa mga benches dalain yung bata para makatulog-tulog di sa mga Christmas light kanami namin di. Okay? Bisan ka ulan arigan kami rin ni Mr. Kuya. Ano pa na hulat yung buwas ka mo naman di pusing-pusing ha. Hi guys, this is Iloilo City and ang likod natin isang amon nga Iloilo City Hall. Picture? Sa tanan nga Mailonggo, mga palangga, amo ni subong ang sitwasyon sa Iloilo City, lalo na sa may aton nga City Hall. Ang iatubang isang Plaza Libertad, sobra gid kanami. Ano na ni oras, alas 9, may mga tao pagtalambay-tambay, bisan gaulan ha. Tandaan nyo gaulan, pero ari kami subong. Ako, si husband ko, ang mga tao, kapulong-kupong sila dire. Nami abi mo daw gatawhay, blay mo ulo. Kag daw feeling mo Christmas, gidya So, gina-invite kong ang mga tao nga magkadto na diri kag mag-witness kung ano kanami ang aton nga Plaza Libertad at the same time ang aton nga City Hall. So, ano pang ginahulat nyo? Magsimba ka mo anay sa San Jose Church kay nagsanag gid ang aton nga simbahan. Kay hindi ka mo malipat ha. Mapapicture gid ka mo ya para ebidensya nga naghalin ka mo diri. So, that's it for today guys. Hope nga nag-enjoy ka mo sa aton nga update sa aton mga plaza. Actually, 3 lang ka plaza yung kantuan ta. Pero tanan sila nami. May mga kulang-kulang pa Christmas light. Pero gina-promise ko gid nga ang Iloilo, ginapanami agad ang tanan-tanan nga plaza. So, this is your vlogger, Melanie Baxanela, signing off from Plaza Libertad near Iloilo City Hall. That's it for today. Good night. Don't forget to nang pinduton ang notification bell so that every time I posted my video, you will be notified. Please don't forget to subscribe. Love you all. Mwah! O Senyor, tabalay. Nung sa'y nanangganon, desan nga mahamuong. Ang inyo katulugon, pag matatamuanay. Kagami ang gawahon, ang mag-asawang pobre. Ngayari sa silong, kay ako si San Josep, nga taga Galilea, ang akon nga maupon. Mahal kong asawa, ang iyang ngalan. Amo si Maria, sa mga paglakad, nabudayan siya. Sakay kita sa train. May train gali diri sa Plaza Libertad. Palangga, masakay kita sa train. May train gali diri sa may Plaza Libertad. Kita nyo? Nan. Medyo madulom-dulom lang, pero kung makita nyo, nan, ka-cute nami, oh. Nan. Kung may bata ka mo, dalaan nyo, de. Nan, isang mga lights, gida. Ilabit panagit ang ginateguhan ko ginapatuluan. Sining akong luha, kainin si Maria.
mga palangga, amo ning aton nga City Hall. Na kita mo under construction pa Japon pero actually manami na ginapanami pagid ni Mayor. So balantayan ta na City Hall kanami isang view sang likod sang Plaza Libertad kanami gid dire ang view sang Plaza Libertad. So sa Instagramable gid kanami gid. Good evening, Ilongos. We're here in Plaza Libertad, fronting Iloilo City Hall. Kag nakita niyo man kung ano kadaming sa ato nga plaza. So, as of the moment, naulan-ulan, pero makita niyo damo ihapon yung mga tao nagabisita, kag nagapicture, nagapawayway sa mga benches, kag isa na ako dira. So, ina-update na kamo no kung ano ang naghahalata kung ano kanami ang aton mga Christmas decor sa Plaza Libertad. So ano pang ginahulat yung kadto na kamuti kung wala pa kamo kadto di. Sa tanan yung mga Ilonggo sa abroad, presenting our Plaza Libertad and also our Iloilo City Hall nga gina-renovate pagkit para magnamit pagkit. So para ma-update kamo sa aton Iloilo City, don't forget to hit that notification bell para every time I posted my video, you will be notified. So that's it for today guys. Na-happy gid ako sa Plaza Libertad kay kanamig nami gidya. And watch out for my next vlog tomorrow. So good night everyone. Stay safe and I love you all from the City of Vlog, Iloilo, Philippines. Bye. Okay na tayo. Nabudayan siya sa banwang Nazaret. Kami ang gumikan sa lugar na ini. Amon ang katuan kay kaming magtirayon. Nga may kalisdanan sa mga paglakad. Kaming nagabihan Ilabit panagit ang ginating ko ginapatuluan. Sining akong luha kay ini si Maria. Dahil na lang mabata kung salang tagbalay. Kami magasaka umahal na labanay. Kung saan ang inyo tamdon, present si Maria na lang. Ang akon vlog for today is sponsored by CC Bubbles Laundry and Love's Fashion Boutique located in Block 9, Sinikway Lapos, Iloilo City. Kag tan-awon naton bala grabe gidya ang customer sang CC Bubbles washing kay damo gid sila lalabhan nga nagapilila sa adlaw-adlaw nga tanan sila nakita nyo na mga lalabana. No, busy ang ila. Kay nga grabe kahamot kag matinlo. Oo, na-tested ko na gid na iya. Kay ako mismo pabalik-balik na lang ko amo na si Manenay Grace ang tagiya sang CC Bubbles Laundry. Mahamot kag matinlo. Bisan baho pa yung lalaban pagpuli sa imo balay mo tamot gid ya. Humble nga tagiya. Buot pa si Maninay. Amo ni ang iya okayan sa babaw sang iya shop. Damo ukay-ukay. Ara og yung tagaan niya ko gani isang donation sa akon nga sharing is care. Kag may grocery man si Maninay, kung natamad ka mo magbakal sang groceries nyo sa city, diri kay Maninay kompleto gid. Kadto lang kamo di sa Block 9, Sinikway Lapos, Iloilo City. Introducing the very humble may Maninay Grace, ang tag-iya sang CC Bubbles Washing Laundry, kag sang Love's Fashion Boutique located in Sinikway Lapos, Iloilo City sa may Block 9 ha. Basi malipat ka mo sa Block 9, Sinikway Lapos, Iloilo City. Kompleto, may grocery shop, may washingan kag may ukay-ukayan. So see you there!